pinaka-reason, primarily, ang purpose ng coastal cleanup, more on advocacy siya, more on information dissemination. Tapos pag tudlo sa mga tao, kinanglan, ang aton mahigad sang baybay, dapat naton na tinduan, kagwaon ng mga basura diri para sa damo nga reason. No? Primarily, ang kung ano ang added diri sa baybay, sa datakas nga ginahaboy sang mga tao, kakadtuin na sa baybay, kapin pa mga plastics, no, and other hindi madunot ng mga bagay. Pag-abot sa baybay, damo sang ecosystems na dira. May seagrasses, kag primarily corals, may mga corals dira kita, no. So ang corals naton malahalon siya sa mangingisda kag sa lives sang mga tao sa kapin pa sa coastal zones, no. Kay once gani ang corals tampukan sang basura, mapulyot siya, madulaan capacity ang inang dunang manggad sa pag-produce sang iya natural function sa pag-produce ng pagkaon kag sa pag-maintain sang pangabuhi or kabuhi nga sa aton baybayon. Tama na siya. Ano bala ka malahalon sa corals? Ang corals, it took decades para makapatubo ng isa ka 1 inch ang corals, no? Kung mapatay siya, mahulat naman ta sa sunod nga dekada o pinakadekada pa para makarecover sa liwat. Sa isa ka hektarya, according sa mga experts, ang corals, ang isda nga nag-star sa corals nga pwede ma-harvest sang tao sa palibot niya, galambot sa 35 metric tons kada tuig. So, ang isa ka hektarya nga corals, kung pabayaan ta matampukan sa layon kung sa basura, mga plastics, kung makatay siya, deny ta ang mga tao, ang isa ka sektor sa society, which is ang fisher folks, no? Marginal gani kalabanan sa ila, sang opportunity nga mag-harvest na. So, diri sa hinubaan, corals ang diri hectares and hectares of corals. So, may must bid, no, importante kag dapat bid nga tipigan ta ang corals diri di sa pag-prevent sang paglayon sang corals, pagtampok sang basura dito malapit diri sa coral areas para nga mangin productive ang aton marine resources, coastal marine resources. So, mayari gani na obserbaran ko, mayari pa diri seagrasses. Ang seagrasses naman, isa man siya ka marine ecosystem na usually makita sa shallow waters, no, na makapenetrate ang sunlight. Ginahimo na siya breeding ground pag nursery sang mga locust, mga mollusks, and shells, crabs. So once gani matabunan sila sang layon, sang basura, sang plastics, kung mapatay sila, imagine mo, tigindulaan mo capacity, opportunity, capability, ang isa ka healthy marine resources, coastal marine resources, mag-produce ang pagkaon para sa tao. Pag-maintain ang balance ng ecosystem niya. So that's the reason may coastal cleanup. But to stress lang, ang coastal cleanup, hindi siya ang solusyon dapat. Isa lang siya ka-advocacy. So dapat hindi na siya misinterpret sang mga tao na the whole year may schedules of coastal cleanup. Dapat may may purpose lang. Ang purpose niya is advocacy lang gid. No, kaya limpyuhan mo sa sulod sang kada 3 ka bulan or butang tabisan magkada 2 ka semana pa. Hindi siya gagaranting hindi magkadto ang plastic sa ocean. Ang pinaka-advocacy siya nga ang mga tao dapat maintindihan nila ang kamalahalon kag interrelasyon, no, sang tao nga komunidad sa baybay. Na dapat ang tao nga naga-star sa coastal zone or bisan sa upland pa, ibutang nila ang ila solid waste, ang plastic waste, ang residual waste sa proper nga lugar. Hindi na paghaboy sa suba,
hindi nila paghaboy sa kilid karsada, kagkabigo nilang ila ina responsibilidad. Kaya ang layin nagatudlo na ang basura, ang management sa basura is segregation at source. So dapat responsibilidad sa kada household ang pag-manage ng ila basura. And then, ang sunod nga may responsibilidad dira ang barangay. Ang barangay, by law, kagbag ulang sa SGLG, no, ang local government officer naton, ang DLG, naghambal gid na ang primary na nagmabantay sa aton basura sa barangay level, ang barangay officials. Ang barangay captain, ang barangay officials, kay sa ila ang basura nagaling, sila ang generators ng basura. Not sila, no, kundi ila constituents and generators ng basura. So kung may aragid man strategy which is best to be implemented, amoning segregation at source sa household pa lang, na bahin-bahin ng basura, natiluan na ang basura, ang plastics, ang biodegradables, kag na-dispose properly. Hindi lang kundi-indiin lang. May ara kita gina-implement o i-implement na the SOP, the Standard Operating Procedures sa mga barangay soon after ng election, kaya hindi patakayin sa subong. I-partner sila sa banwa, kag ang local people, regarding sini. So ang primary purpose, balik ko, more tama start sa environmental education at advocacy, no, hindi man nato napilit ang tao, but for them to understand, dapat maintindihan nila na vital ang papel sa kada isa, bata, gulang, no, ano man yung agency, ang basura dapat amigan para ina sa hindi lang sa subong na generation but for the future. Amigan nato ng aton pinanangkad. Ang start siguro sa aton barangay-based na approach sa solid waste management shall be after na sa election, no, kado ka gamuan ay kasabad pa na subaka daw ka damo pa focus ang aton mga barangay officials. But diri kita sa pag-mobilize sa barangay solid waste management council, no, amo nang pinaka-strategy ta, and sila ma-work out na i-inform ang local people in coordination with sa amon abi sa solid waste. And then pagkatapos sina mas mahapos ang pag-dispose naton ang residual waste, ibutang sa insakto nga lugar, ang biodegradables nga makolek sa kada barangay, sa kada households or makolek sa kada barangay, sila na lang ang ma-dispose ini kag i-convert into some useful purposes, like for example himon sa organic fertilizers sa MRF mismo, matugod kita sa material recovery facilities nga operational sa barangay level. Sa subong may ara project si Mayor Duff, ang aton pinalangga nga mayor, sang pagpatukod sang sanitary landfill. Gusto ko gani i-stress kag i-inform sa tanan ng sanitary landfill is not dump site, no, it is isa siya ka well managed nga structure na kung sa diin ang gasulod dira ang mga residual waste which such as plastic man. So amo na si Mayor Duff naga-istorya man, nagapangita man siyang pamaagi nga ang aton basura nga plastic residual na well managed, ma-divert ni sila na hindi siya magsulod lang sa aton diri, no. Naga-istorya kita sa mga NGO sa Bacolod or mga processing company sa Bacolod nga ang aton plastic kung matinlo lang siya, i-transport naton sa ila, no, baklon na nila tag 3 pesos per ton, per kilo I mean, no. Tapos himuon siya into other useful, i-recycle siya, like paghimo sang chairs, tables, and other materials, pwede gan himuon dingding, dumama mo na siya. Ang purpose ng waste diversion, residual waste diversion, ang pag-reduce, so waste reduction sa residual waste
diri sa aton. Should matabo na siya, bisan may sanitary landfill kita, hindi siya dali-dali mapuno. Ang aton sa sanitary landfill, ang iyang lifespan is between 15 to 20 years lang. Should magamitan sa sang technology for diversion, makalast siya up to 30 years. So it's for the future generation. So amo na maminsar si Mayor Duff naton, no? Bata pa siya, nurse siya by profession, pero gakir siya sa tagay, that's why gakir siya sa tagay hinubaan, kaya ang health sang hinubaan, wealth sang hinubaan, daw man ang iya paglantong.